Ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, kabuling mapaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayo nga digestion sa Spore Biotics. Gadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka! Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras
sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Martes nga adlaw, Enero 21, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon, sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukang sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, magakampiyon sa kasadyahan sa Kabanwahanan, magadala pa uli sang 1.2 million pesos nga cash prize. Sa dugang balitang lokal, 13 ka mga bulutuan sa Iloilo City. Suspendido ang face-to-face classes humalin sa Enero 22 tubtob 24 kag sa Enero 27. Magselebrar sang Ati-Atihan Festival sa Aklan nangin matawhay suno sa Piero 6. Sa piyak nga bahin, driver sang taxi nga nagbalik sang balor 2.4 million pesos nga cash, ginaengganyo ang iya kasubong nga driver nga mangin tampad o kon honest. Sa nagapanguna nga balita nasyonal, AFP mas ginpabasko ang ila intelligence kag cyber defense kasunod sa espionage activities sa pungsod.
Sa dugang nga balitang national headlines, hagna nga pagpatuman sang sex education, ginbalabagan ni Presidente Marcos. Balita international, President Donald Trump ginpirmahan ang executive order nga nagamando sa US nga mag-withdraw sa World Health Organization. Kag sa ato naman balitang sports o kan balita sa patag sang hinampang, Detroit Pistons ginlutos ang Houston Rockets sa ila kaugalingon nga home court. Kag sa aton balita sa patag sa entertainment, Tony Awards winner nga si Lia Salonga kabahin sang local production sang Into the Woods. Amay ito bano ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:11 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod yung mga balita lokal nga inyong mabatian ni gadulong sa kalwan sang Clinica DTX Coffee Mix with ampalaya chia seeds and the sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, mag-Clinica DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, igapauli sa mangin kampiyon sa kasadyahan sa Kabanwahanan ang balor 1.2 million pesos nga cash prize sa Enero 25, 2025. Ini ang ginanunsyo sang Iloilo Provincial Government kag sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI. Magluwa sa 1.2 million pesos para sa igadeklarar nga kampiyon. Makabaton man sang 700,000 pesos cash prize ang first runner-up, 500,000 pesos ang second runner-up sa nasamit nga kompetisyon. Hindi naman magpauli nga luhaan o kung wala sang dala ang mga non-winning groups, bagod nga sila ang makabaton man sang 200,000 pesos nga consolation prize. Pila naman ka special awards ang igahatag sa mga festival tribes nga ginalakipan sang Best in Performance, Best in Choreography, Best in Music, Best in Costume Design, Best Production Design, Best in Street Dancing, kag People's Choice Award. Naibulaan nilakip sa mga magapasakop sa 2025 kasadyahan sa Kabanwahanan, amo ang mga masunod. Kaing Festival sang Leon, Banaag Festival sang Anilaw, Hawas Festival sang Dumangas, Tawili Festival sang San Rafael, Tangyan Festival sang Igbaras, Tinoom Festival sang Kabatuan, Tultugan Festival sang Maasin, Cray of Helicon Festival sang New Lucina, kag Hirinugyaw Sugida Dunay Festival sang Kalinog Iloilo. Suno kay Dr. Raul Banyas, Committee Head sang nasamit nga kahiwatan, padayon ang pag-insayo sang siyam ka mga tribo agud nga madulong ang manami nga mga performance sa highlights. Dugang pasini nga nagapadayon man ang mga ginapatigayon nga coordination meeting upod sa IFFI, Iloilo Provincial Tourism Office kag mga membro sang nasamit nga committee. Sa dugang balitang lokal, ginsuspende ni Iloilo City Mayor Jerry Petreñas ang face-to-face classes sang 13 ka mga bulutuan sa syudad. Umpisa buwas nga adlaw Enero 22, tubtob Enero 24 kag sa Enero 27. Lakip sa mga bulutuan nga wala sang klase sa mga nasambit nga petsa amo ang masunod: Arroyo Elementary School, Hibawan Integrated School, Taal Elementary School, Nabitasan Integrated School, Andres Bonifacio Integrated School, Barrio Obrero Elementary School, Iloilo Central Elementary School, Rizal Elementary School, Mabini Elementary School, Lapus 1 Elementary School, Haro 2 Elementary School, Amon Chas 1 Elementary School, kag Amon Chas 2 Elementary School. Kasunod man sang rekomendasyon sang Department of Education ug Schools Division Office of Iloilo City, bangod nga ang mga masunod nga bulutuan ang paghahimuon nga lugar sa mga tribo o kon billeting areas nga magapasakop sa kasadyahan o kon kasadyahan sa Kabanwahanan kag illumination competition. Samtang ginsuspende man sang alkalde ang face-to-face classes sa bugos nga Iloilo City, humalin preschool tubtob senior high school sa Enero 27 kag Enero 24 kag 27 kag maga-shift lamang sa alternative mode of instructions ang mga estudyante. Yara naman sa discretion o kunyara na sa desisyon sang kada university heads ang pagsuspend sang klase sa kolehiyo.
Alas 6:15 ang aton oras. Nangin matawhay naman ang pagsilibrar sang Ati-Atihan Festival 2025 sa Kalibo, Aklan. Suno kay Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Jack Wangki, nga wala sa may na-record nga major crime incidents ang kapulisan samtang ginahiwat ang nasambit nga festival. Naibalaan nga 2,400 ka mga personnel, 246 ka force multipliers kag rescue groups. Subong man 268 ka mga miyembro sang nagkalain-lain nga government agencies ang gin-deploy agud nga masiguro ang safety sang publiko. Samtang gindayo naman ni Wangki ang kapulisan sa Aklan Police Provincial Office, event organizer, kag facilitators, local government unit, volunteers, kag force multipliers bangod sa ila collective efforts agud nga mangin matawhay kag madinalagon ang selebrasyon sa Ati-Atihan Festival 2025. Sa piyak nga bahin, ginaengganyo ni Anthony Aguirre, ang taxi driver sang A&A Marie Taxi, nga ginatawag nga honest driver nga nagbalik sang 2.4 million pesos nga nabilin sang iya pasahero sa Iloilo City Police Station o kuna ICPS 8 sang Enero 18, 2025. Ang iya kasubong man sa nga mga drivers nga mangintampad bisan sa anuman nga butang. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Aguirre, iya ginpahayag nga wala gid nagsulod sa iya huna-huna nga buhina ng kwarta bangod ga ulikid man ini nga may bata ang mag-asawa nga tag-iya sang baga nga may unod sang nasambitan nga balor sang kwarta. Ginpakigbahin man sini nga walo na katuig nga nagatrabaho bilang isa ka driver si Aguirre nga amo ang ginakuan sini sang pagpangsuporta sa iya pamilya. Bisan pa sa dako nga kantidad nga iya nakitaan sa front seat sa sulod sang iya taxi nga nabilin sang mag-asawa nga iya pasahero nga papuli na kuntani sa Palawan, wala gid nagduha-duha si Aguirre nga ibalik ini. Rason nga hindi man siya ang nagapanag-iya sang amo nga kwarta. Nahibaloan nga ang tag-iya sang amo nga bag, ang mag-asawa nga ginapahayag na ganegosyo may kang tanan sa investments. Kung sariin ang bana, ang ginabata nagapangidaron sang 60 anyos so kon isa ka senior citizen, ang anay nagtrabaho naman bilang seaman. Bangod naman sa pagkatampad o kon bilang honest driver, ni Aguirre nakabaton ni sang pagdayaw, pagkilala kag padya, gikan sa mga barangay officials sang barangay Amparo. Sa may banwasang Pavia, amuman sa Iloilo City Government, pinaagi o kung ginapangunahan ni Mayor Jerry P. Treñas. Alas 6:18 ang aton oras, Philippine Standard Time. Ang masunod naman ng mga balita nga inyong mabatian ni gadulong sa kaluan sa Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdis at yan. Gani pwede gin magtumarbis na wala sang kinanaan. Mighty C, labing gin pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na hubin gyapon ng itsura. Ginigo sang hand, foot, and mouth disease o kon HFMD ang 13 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Sa data gikan sa Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO, mayara sang 21 tanan ka kaso sang amo nga balatian sa probinsya nga mas manubo sang 64% kung ipaanggid sa na-record sa parehuman nga period sang tuig 2024. Samtang kung pahat-pahaton, ang 21 ka mga kaso ini ang ginabugusan sang tig-3 ka kaso sa Banwa sang Alimudyan, Cabatuan, San Joaquin, tag-2 ka kaso sa Tigbawan kag Pasig City, samtang tag-isa naman ka kaso ang na-record sa Banwa sang Barotac Viho, Kalinog, Leon, Santa Barbara, Banati, Barotac Nuevo, San Enrique kag Tubungan. Naibulaan nga ang HFMD ang isa ka balatian nga masami nagatapik sa mga kabataan nga may edad 5 kag panubo. Ipila sa mga kabalantayan nga sintomas amo ang hilanat, singaw, skin rashes kag mga bitog-bitog sa panit. Samtang ginahulat pa sa karon sang Land Transportation Office sa LTO Region 6 ang sabat sa taxi driver sa show cause order sa idalom sang Light of Glory Taxi nga ginreklamo sang isa ka vlogger nga wala nagamit sang metrohan sa pagbiyahe halin sa Diversion Road Mandurriao, Iloilo City padulong sa Iloilo International Airport sa Banwa sang Cabatuan. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Attorney Gaudioso Hidospon II, ang Regional Director sa nasambit nga talatapan sang Biyernes nga adlaw ginserbe ang show cause order kag mga-expire ini buwas nga adlaw. Dugang pasang direktor, magadepende sa mga nauyatan nga ebidensya kag paatag sang taxi driver ang pagresolba nga pagapangunahan sang ila legal section. Suro pa kay Hidospon, nagakooperar man ang operator sang amo nga taxi driver kag sunod sa iya, importante ang paggamit sang metrohan nga amo ang patas nga pagsukot sang plete sa mga pasahero. Matandaan nga nag-viral online ang Facebook post sang vlogger nga si Mamita Lakwat Sara nga
nga nagpabutyag sang pagkadismaya kag in-question ang hindi paggamit sang metrohan sa mga taxi driver nga nagabiyahe padulong kag halin sa Iloilo International Airport. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian ni kadulong sa kalwan sang Klinika DTX 500, ang Palay Leaves with the sugarcane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon. Mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamong nga mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Mas ginpabaskog pa sang Iloilo Provincial Government kag sang mga law enforcement agencies sa idalom sang Department of Interior and Local Government o kung DILG ang ilang relasyon kag koordinasyon. Suno kay Governor Arthur Defensor Jr. ang nagapatawag ini sang isa ka pagsinapol upod sa mga key law enforcement agencies kung sa diin iya gin-request ang magpresentar ang ini sa ilatag sa accomplishment reports. Agod nga madiskusyonan ang mga posible areas nga kinahanglan sang mas mabaskog nga kolaborasyon sa Iloilo Provincial Government. Pahayag pa ng gobernador, lakip sa mga nagtambong sa pagsinapol amo ang makatapos ang Provincial Management and Coordinating Committee o kon PMCC nga ginapamunuan ni Department of Interior and Local Government Provincial Director Carmelo Orbista. Dugang pa nga upod man diri sanday Police Colonel Bayani Rasalan, IPPO Director, Provincial Fire Marshal Bartolome Biliran, subuman si Vicente Papilira sang Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection Iloilo kag National Police Commission o kon Napolcom. Kag sa ato naman pinakauli nga balitang lokal, dakop si Noe Asuelo, 50 anyos, sang ginserbihan sang search warrant, subong o kon kaina sang aga sa Purok 2, Barangay Salvacion, Balasan, Iloilo. Ginaaligar nga naghupot sang armas lutang ang nasabit ka persona. Na-recover sa iya pag ginakop ang mga masunod. Isa ka unit sang 45 caliber pistol, 3 ka 45 caliber live ammunitions, isa ka 45 pistol magazine, isa ka holster, kag isa ka belt bag nga color gray o kundua gray. Nahibaluan nga si Asuelo ang nakaagi preso sang tuig 2006 sa kaso nga murder. Sa karon, preso sa Balasan Municipal Police Station si Asuelo. Ang pag-implementar sang search warrant ang ginpatigayon sa pagpanguna ni Police Captain Renzo Martinez, ang hepe sang Balasan Municipal Police Station. Oras Philippine Standard Time, alas 6:23. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunan nga mga balita national, ginadulong naman sa kalwan sa Klinika DTX Beauty Soap. Sa mga luyag magputi ka maghamis ang kotis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ba nini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginpahayag sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP nga ginpabaskog sini ang ila intelligence kag cyber defense sa tunga sang ginreport nga espionage activity sa pungsod. Suno sa ila bilang kabahin sa ilang pagtinguha sa pagpabakod sang comprehensive archipelagic defense operations, padayon sila nga nagaorganisar sang ilang istruktura agud nga mapasanyog ang ilang mga ikasarang. Dugang pasini nga padayon sila nga nagagamit sa mga abansi nga teknolohiya kasubong sa mga drones, surveillance kag reconnaissance sa systems. Nagpanawagan man ang maini sa mga Filipino nga magpabilin nga mabinantayon kag aktibo nga magpartisipar sa pagpasiguro sang seguridad sang pungsod. Liton kita sa dugang nga balitang nasyonal, nagpasalig si President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi mapasar ang Comprehensive Sexuality Education o CSE Bill nga ginaduso sang Senado. Suno sa iya, nakibot ini sang nabasa niya ang kaundan sang Senate Bill 1979. Dugang pa, makahaladlok kag kaladlawan ang among nga porma sang Senate Bill na tuoy sa sexuality education. Ginklaro naman ni Marcos sa iya, una nga pahayag nga pabor siya sa pagtudlo sang sex education sa mga kabataan, apang bangod ini sa pag-assume nga angot lang ini sa anatomy. Bangod sa niya, ginpasalig sang presidente nga iga-veto niya ang nasambit nga bill kung hindi ini pagbag-uhon.
Ining bahin sa aton mga pagbalita, ginadulo naman sa kaluan sang Clinica Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, indigin magkalipat maggamit sang Clinica Dio Fresh Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Clinica Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Yan pamatudan sa Sandigan Bayan nga guilty sa kaso nga graft ang anay Quezon City Mayor nga si Herbert Bautista kag anay City Administrator Aldrin Cunha. Ini ang may kauntanan sa pag-release ang 32.107 million pesos nga full payment sa isa ka IT firm para sa procurement sa online occupation permitting and tracking system sang 2019. Ginaligar nga nagsulod sa kontrata si Bautista kag ginaprobahan ang pag-release sang bugos nga kantidad sa piyak sang hindi kompleto nga delivery sang proyekto kag pawala sang specific nga appropriation ordinance nga ginpatuman ang sangguniang panglungsod. Sa 148 ka pahina nga desisyon nga ginpromulgar sang Lunes, ginpabatbatan sang Special 7th Division Sanday Bautista kag Cunha nga guilty beyond reasonable doubt sa paglapas sa Section 3E sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Sa ilo naman kita sa aton pinakaulihi nga balitang nasyonal, ginpayag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga gina-review pa nila ang petisyon nga pataason ang minimum fare sa mga jeep sa 15 pesos. Sunod sa ahensya, ginakilala nila ang mga pagpanghangkat nga ginaatubang sa mga driver, amuman operators bangod sa nagataas nga presyo sang gatong, amuman ang nagataas nga presyo sa pagpangabuhi. Gina-review man nila sang maidid ang petisyon kag ginabinag ang iban nga mga factors, lakip na ang fuel price trends, inflation rates, kag ang kabilugan nga impact sa public commuters. Pahayag pa nga kinahanglan man nila nga ikonsiderar ang posible nga epekto sang ginahinyo nga minimum fare hike sa mga jeepney sa mga commuters. Nagpasalig man ang ahensya ang tanan nga mga stakeholders nga ang board ang magahiwat sa mga public hearing kag consultation agud masigurong ang transparency kag inclusivity sa proseso sang paghimo sang desisyon. Balita International. Sa detalye naman sa aton balita international, ginadulong sa kaluan sang Extend Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca para sa permila ginakapoy kag maluyan ang tuhod mag-extend food supplement for men. May extra nga kusog, extra energy kag extra performance kag extra nga pampagana. Extend food supplement for men. Magahali na sa World Health Organization o kung WHO ang Estados Unidos bagod suno kay US President Donald Trump na paslawan ang WHO nga mauyatan sa husto ang COVID-19 pandemic kay iban pa nga mga international health crisis. Ini nagakalogan nga ang US magabiyan na sa ahensya sa United Nations Health sang 12 ka bulan kag mag-untat sa paghatag sang financial nga kontribusyon sa ila trabaho. Madumduman nga ang United States amo ang may pinakadako nga ginahatag nga kwarta or pundo sa WHO kag nagakontribute man sang 18% sa kabugusan sini nga pundo. Sa dugang balita sa luwas ng pungsod, natala na nga buyan sang Hamas ang masunod nga hostages sa Gaza sa palabuton nga Sabado. Igarili sang Hamas ang masobra 90 ka mga hostages o kon bihag sa mga masunod nga simana bilang kabahin sang complex ceasefire deal nga nagtuldok o kon nagpauntat sang 15 ka bulan nga kinagamo sa Gaza. Ginpayag sang militante nga grupo nga ang masunod nga hostages ang natala na nga i-release o kon buyan sa Sabado nga adlaw kabaylo sa Palestinian prisoners kag detainees nga uyat sang Israel. Matandaan nga sinilamang nga bulan may kasugtanan ng Israel kag Hamas sang 3-phase ceasefire nga mahimo magtapos o kung magtapos ang 15 ka bulan nga kinagamo sa Gaza. Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patag sa Nginampang, ginadulong naman sa kaluan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin,
Magklinikas for Biotics. Nagabulig nitinlos naton tiyan kag kolon. Agud makaliko kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinikas for Biotics, the fortified probiotics. Ginlotos ang Detroit Pistons ang number 2 seed sa West Division nga Houston Rockets sa ilang kaugalingon nga court sa score nga 107-96 nga ginhiwat sa Houston, Texas Peak Center Arena sa Enero 21. Sa nagdaog nga Piston, ginpaunahan ini sang ila point guard nga si Cade Cunningham nga nakascore sang 32 puntos career high, kag sa nalutos naman nga Rockets, ginpaunahan ini sang ila veteran point guard nga si Fred VanVleet nga nakascore sang 20 puntos kag career high nga anom ka steal. Apisar nga nalutos ang Rockets, nagapabilin ini sa Gyapon nga nagapangaduha sa pwesto sa West Division nga mayara sang 28-14 win-loss record. Dugang pa ang nagdaog naman nga Piston salin sa ikanapulong nga pwesto, nagsaka ini sa ikasyam nga pwesto nga mayara sang 22-21 win-loss record sa nagapadayon nga National Basketball Association 2024-2025 season. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, kabahin ang Broadway icon nga si Lea Salonga sa Into the Woods local production. Nahibaluan nga si Lea Salonga nga isa ka Tony Awards winner kag nakabaton sang Laurence Olivier Award ang magadalasang role sang The Witch sa nasambit nga fairy tale musical. Ini ang ginsulat sang bantog nga composer nga si Stephen Sondheim. Ang produksyon ang natalana nga hiwaton sa Samsung Performing Arts Theater sa Circuit Makati sa sining nga bulan o kon sa maabot nga bulan sang Agosto. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Salmo 119:114 nagasaling, ikaw ang akon pala naguan kag manugprotektar, nagasalig ako sa imo pulong. Philippine Standard Time, alas 6:32, kag amoy ito banwang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening sa aton nga mga maukod nga tagpalamati kag solid supporters sa aton Keys o kon K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa mga overseas Filipino workers, and of course dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz sa pamilya Acosta, and raman sa aton siring WVTC patrollers kag mobile taxi patrollers. Mga ka K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon TikTok account. Bantean ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7:09 ang platuntunan Funpal upon kay K5 Troitisoy, alas 9:30 ang K5 Night Watch upon kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4:00 sa hapon. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5